ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahiwaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Sabado kita, Enero 8 tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Sabado diri sa nauna nga bulan karon nga tuig. Welcome to the show. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Ano ining natabo nga nagsugalaw sa aton sa tuig 2022 aga pa sambanwa ang balita ta pinatyanay na bangod kay may ara sang duwa ka mga persona nga subong nasapwan dira sa barangay Blumentritt, Banwa sang Morsya. Aksyon Hotline. Tutukan in a short while ang follow-up report sa patrol bala mayara na sang identity. Ining duha ka bangkay nga nasapwan na lutangan no dira sa may Blumentritt sa Banwa sa Morsya. Balita pagid kay ini sila ginapatihan na gin-salvage bangod nga may mga gapos ang kamot. Now, question. Mayara pagid si Parado nasapwan man nga bangkay dira sa Villa Homes sa Police Station 7 nga area. Aksyon Hotline. Yung biktima tudo kuan man tiniro man konektado ayhan ini ang mga nagkalasapwan nga bangkay karon na nga aga. Aksyon Hotline. Kalon tay nagkaron dugay sa follow-up sa patrol at the same time agaton man sining pagkuha sa latest investigation sa aton sining mga kapulisan. Now, Morsya PNP and the Police Station number 7. Aksyon Hotline. Salamat kid anyway kay paring Frankie Alojado nga nagkuha sang litrato man diri sa Blumentritt Morsya nga nagpadala pero pare ara na ng patrol no kaina pang patrol dira sa area sang police or sang Morsya sa barangay Blumentritt. Aksyon Hotline. Good morning lang and welcome to the show sa aton mga ka-aksyon nga nagatutok na via Facebook kag subong man YouTube sa online presentation sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ang iba nagamonitor man via on air, so good morning and welcome diri sa aton sini Sabado nga presentation. Aside sining duwa kasiparado nga kaso sa mga nagkalasapwan nga mga bangkay, ari pagido, hindi ka mo magkalipat ha. Buwas na nga adlaw, mag-aumpisa ini ang no RT-PCR test, no entry sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Samtang, mayara man sang restriction sa travel guidelines, agin patuman na sang Bacolod City, paagi sa EO nga ginpagwa sang alkalde. Aksyon Hotline. Liwatan na karon nga balikan para at least ang mga late tuners kagabay mga plano nga magsulod diri sa Bacolod nga nagamonitor via online makahibaluman. Aksyon Hotline. I-check naman na no ang update sang investigation sang Bureau of Fire Protection dira iya sa Banwa sang Hinigaran angot sa nagluntad nga sunog kagabi. Aksyon Hotline. Mga detalye sini tutukan lamang diri sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad unahon naton on standby na sa aton nga linya. Ang update sining duha ka mabangkay nga nasapwan dira sa barangay Blumentritt, Banwa sa Morsya. Anong description sini? Base may mga himata kamo dira nga wala makapauli palihog check kag coordinate kamo
sa Murcia PNP. Patrol reports. Let's have action. Alvin Graba, right from where the action is. Kumusta the action, Alvin? Good morning. Aksyon na Art nagpadayon sa gihapon ang investigation sa mga kapulisan sa idalom sa police o na Murcia PNP that is in relation sa pagkilala na sa sining victim sa ginalegar pagpatay sining duha ka mga persona. Hindi pa maka-identify kag hindi pa mabuhian ang tinaga nga salvage, but definitely action diri kay sa initial nga pag-istorya man naton kagina sa mga kapulisan kay Police Lieutenant Frankie Pasyente. Ang biktima action Art ang wala pa sang identity. Okay. Now, hindi pagyapon kita action na Action, Art, Alvin, antes ka magkantugid sa detalye sila, no, kag latest development, ang barangay Blumentritt, hindi pa na siya kalabot sa proper sa Murcia, no? Dira na siya lapit sa Taclaron, balang porsyon, sakop na sa Blumentritt, nga inang sa wala nga bangga na pasulod sa golf course area. No? Adiin dira dapit ang specific location sini? action na Art halin sa barangay proper. Going ka, barangay proper sang barangay Blumentritt, going ka sa Banwa Abe. More or less mga around 3 kilometers ang kalayuan action Art. So bali makadangat kagid sa proper? Yes, makadangat ka dyan sa proper mismo, no? Okay, so kay lapad man mo amor siya kundi pag-abot mo dira din ka maagi sa munisipyo gid o kon way nga pagkadto dito sa may Mabukal. Hindi ka na makalabot sa munisipyo Action Art. Distansya lang gid. Distansya. So halin dira lapit sa patio ang location? None. More or less kung halin diri sa lugar sang insidente, padulong ka sa patio Action Art, mga 3 kilometers pa ang kalayuan. 3 kilometers. I mean, hindi lapit sa patio. Hindi na, yes, halos lapit man sa patio Action Art. Pero Walang kung taon sa gid. going ka sa Murcia, ining nasapuan nga mga bangkay, sa wala ni siya or tuong nga porsyon? Sa tuong porsyon. Sa tuo. So tadlong sa patio. Oo, yes, Action Art. Okay. So, alin dira sa patio, antes ang patio kung magpadto ka sa proper Murcia ang location? Kamagan Action Art. Siling ko ang location, mga 300 meters away, gikan sa patio kung going ka Murcia. Hindi, 3 kilometers. 3 kilometers. 3 kilometers. Oo, layo ang kalayuan. Tilapit sa Tanduay na eh. Lapaw ka na Tanduay Action Art. Oo, Wala, ti paano kay- mag 3 kilometers halin sa Tanduay na, guro 2 na lang kilometro pa Kay Banwa? Action Art, kay halin lapit ka na gid sa Murcia Action Art, no? Kay gikan sa barangay proper Action Art. Gikan sa barangay proper sang barangay Blumentritt, more than 3 pa ka kilometro ang imo biyaheon padulong sa lugar sang insidente. So bali may ara separate siya nga dalan, meaning halin dira sa National Highway, separate ni siya iya pa Blumentritt gid nga dalan gali. Yes, Action Art. Oo. So, patuo o pawala? Hindi. Patuo na sa Action Alvin, no? Patoo. Yes, sir. Patoo. Okay. So hindi na siya gali makitaan kung nagalabay ka sa National Highway, hindi mo na makitaan ang mga bangkay nga ginuwigit. Oo. Yes, Action Art. Actually, kung lang taon actually, sulod tabi. Hindi pa. Abi ko pwede na makasulod. Action Art. Pero kay by the way, since may isa ka babae ang nag-claim Action Art sa bangkay. Sige ba? Ang biktima. Pero Hindi ka nagka-live sa Facebook para at least naka-Facebook makita live ta. ta. Ara na. Ara na. Facebook live ka gina pa. Oo. I-check na niya. Kay isa di ka babae, blandi ang buhok sini, aras tapad sang polis. Ang datawag man ang may kaistorya. That at least para makakuha kita sang information kung ang biktima tagadiin. No? But initial Action Art, may nakitaan diri nga 7 ka mga bala sa sagwa pa lang. Pero kung as to kung nanong nga klase nga sang bala, hindi pa ni ma-identify Action Art, no? Kung nanong klase nga bala. Now, ang ini nga lalaki ari mismo sa kilid sang kampo, amo ni siya ang nakasuksok sang itom nga short puti ang bayo, may tato sa tuo. Ginbaklid ni siya Action Art nga naka-cable tie bala. Yun ang cable tie nga ginausar amo ni ang ginbaklid sa iya. Now, Bali sa lugar nakabaklid ining una nga bangkay da. Yes, sir. Aha. Yes, sir.
makita mo ang- anong suksok niya nga mga panapton, naka-shorts, naka-t-shirt? Itom nga shorts. Ito mga shorts Para ka t-shirt nga puti. nga puti, May okay? tattoo sa tuko nga kamot. Now, ang isa ka lalaki nga nasa Puan, ara sa Kwan, Kwan diri aksyon na art, no? Ang isa ka lalaki, ari man sa sulod man sang kampo as initial, gikan kay Sir Romo, nakasuksok lang isang brief, pero i-check ta ni basi may identity na, ari no, medyo nakasulod kita jutay action art na. Okay. Ang biktima action na art may tato sa tuo, may dugo, abi pasensya sa mga pamahaw, may dugo sa iya sining dughan. Ano pa lang yung nakita naton kasi makapalapit pa kita. I-try ta gid niya, no. Sir? Oo, diri lang kita, no. Sir, diri lang kami, sir. I-check ta ni action na art basin kakuha pa kita sang identity kay ang ini nga babae. Ginaistorya karon sang mga kapulisan, no. Sang pulis. Ang ining babae para makakuha kita sang pangalan. Basi karon first hand information man from Okay. Mr. Romo, ang investigator sang sining sang police station o kana more sa PNP nga baka ko may ara na sa pangalan kay ginalista niya to kagina base sa sining pagpakikistorya sa babae kasi karon action art ang ini nga babae nga nag-claim sa bangkay sang sining isa ka biktima kahambal kung anong pangalan first hand information ikaduha kung taga diini, no. Ang ining biktima action na art bago lang nakagawa ang isa ka miyembro sang scene of the crime operatives Okay. dito sa lugar sang ginwigit man, no. Ang bangkay sang isa ka lalaki medyo road distansya ni sa action art sa sulod mismo sang kampo ang sitwasyon diri kay hindi gyapon kita ka sulod, no. Hindi ta ka sulod aksyon na art kay ara gyapon ang police line para man hindi man guba ang ila sigan ang ining investigation sa mga kapulisan but initial action na art sa sining tinion ang pulis ang sa Soko si Sir Batiles wag ulang nabati at kagina kay nagtawag ang kapulisan sa station number 7 Okay. aso sa bangkay man nga nasa Puan sining aga. Mo gani kay siling ko basi connected lang ni sila kay ti may ginrat-rat man tuho may ara gid ko amigo nga dra mag-star sa Villa Homes. Oo. Batch ko actually sing una sa SK sa Kawayan. Oo. Siling niya ginrat-rat man di kagabi tol may mga nakabati nga mga linupok di. Ganiban pero ini lang nga aga action art Okay. na diskubrihan. Mismo naka-istorya ta si Police Captain Elmer Bonilla ang ginakulat man nila sa karon ang mga katapos ang scene of the crime operatives. Sa sininga tinuon kay sa may Villa Homes action na art Barangay Vista Alegre Okay. alleged isa ka lalaki ang narutungan man kadungan sa sini nga balita man action art nga pagkasapo most probably magadepende kung anong oras ni siya. Okay. Kay diri duha mo. Action Alvin para ma-establish to Ara na. para ma-describe tigin mayo. Kundi halin ka dira sa may tandu ay nga distillery nga ara sa tuo kung magpamorsya ka. Action art. Ha? Action art. Sa tusay makita na naging butang na sa aton sini nga Facebook live, no. Wasak gid ang walang nga guya sini action art. Okay. Sa Sus. sini nga Wasak ang walang naguyas ang isa ka bangkay nga makita mo da. Yes, initial. Oh, hindi lang ipahiliyog lang advice na sa nagakuha nga isang video tang. Hindi lang pag-i-focus ang itsura, please. Distance lang palihog kay Kay ginataklo ba na action art? Ginataklo ba na, no? Sa nga puti nga plastic. Sa nga isa ka sang siningat one action art, no? Sang isa ka punerarya. Isa Okay. pa lang. Ang sa sulod action art, wala pa, no? Wala pa. I-check na ni action art kay sa initial base taga Bacolod, pero i-check na ni action art, no? I-check na ni so maga-depende ni karon kay ara pa sa sulod. If confirm taman sa mga kapulisan as to sa identity, no? Sang sining lalaki na nasa Buwan sa sining aga diri sa area.
sa Proclapus, Barangay Blumentritt sa Banwasang Borussia. Okay. After this sa isa, kuhaon man aksyon na art ang isa pa ka bangkay pero sa to say hindi pagidya kita no ka pasulod kay hindi ta ka penetrate sa tuling nga tinon wala tanay. Yes sir, dali lang sir. Aksyon na art no. Okay. Ang initial pero ipa-confirm ta kay si Sir Cabiles sako pa ang iyasang soko basin kapuha kita no sa dugang pagid nga mga Aha. detalye kag impormasyon kay Di natonggin mo no mo sensitive. kay nga babae nga nag-istorya sa pulis basi makasugilan nun ta. Ato sa sulod man sa tubuhan nagsulod pagid. Okay, okay. Oo, nagsulod pagid to sa Action Art para mahibaluan ta kung sino man ta o base kakilala yaman no. Ang babae kay kung ari diri ang babae kunti nakuha ta kasi makakuha pa kita sa mga impormasyon man as to sa pangalan sa biktima. Pero ang babae ato sa sulod Action Art more or less ang gikan sa bangkay sa pagkasapos ang isa ka sa sininga bangkay isang Okay. lalaki more or less hambal ni sa Romo more or less hindi pa siya magsala mga 5 to 10 meters sa sulod sang katubuhan Action Art. Layo-layo nagaligawa. Yes sir, oo. So ini depende na iya pa lang estimate kay ginabutangan sang metro eh. May takos amo na ang polisiya man sang soko. Pero iya lang daw lang balaw mata-mata as estimation pero hindi yan maka-confirm ang kita no. Karon base man sa investigation sa mga kapulisan Action Art. Okay. So, bali din ka mo nga bangga gani nagsulod da, pagkadto da, after na sang sementeryo or before sang sementeryo? Before sa cemetery Action Art. May ara bangga sa tuo. So bangga sa too. Bangga Okay. sa too. Amo na nga crossing ako na Bangga Lapos. Bangga Lapos. Oo, Bangga Lapos. Pakadto na guro sa sitio Puyas na no nga ginatawag nila. Siguro Action Art to base ang Tigay magaling da sa bangga, pakadto da sa sulod siling mo kun mag 3 kilometers, medyo layo na ni gali. No, layo ka ni Action Art. Why na Action Alvin, mga balay nga aras tupad nga Why? kundra ginman gintiro ni sila mabatian ang linupok? Wa ay gid Action Art nga mga kabalayan, only ang makita ni Mudria Action Art event sa aton sining Facebook Live. Makita mo man di, puro katubuhan lang gid Action Art. Okay. Okay, Action kaya Alvin, balay basi nga- matouch mo na ang live ko nga video ni Action Alvin para makita nila. Oo, ara na ka ginapamanan siya. Okay. Way gid iban nga mga kabalayan Action Art, no? Way gid kabalayan. So meaning daw secluded siya nga area o kung isolated siya nga lugar nga daw ka layo na gid siya sa mga minuro dira abe. Yes, Action Art layo na Okay. ni sa Minurok. Ini nga asyenda kay are pagit niya. Abi ko niya tabi. Okay na. Aha. Oo. Para may ma-claim pa. Kadang guru kasulod, pwede kami katanaw to? Kung among pamilya? Uy, Oo. Takot rin kaywan ka? Oo. Oo. Please makolod, no? Oo. Anong pangalan siya ng Ang may nadula ka nga ang may pamilya? nadula ko nga apo si Bokbok. Bokbok Lionel Rapols. Lionel Rapos. Oo. Saan una siya nadula? Agad ginka sa kuno sa ngingka sila kuno nga tatlo sa L3. uy, Ginkaga sila nga tatlo sa L3. Kaya ang mga babae kuno gin pasulod sa kwarto. Tapos Oo. nadula. Nadula. Yung pakita na mong kagabi sa mga istasyon wala. Okay. Papalitan kami subo nga patay na. Tatlo ni puro lalaki na eh. Oo, lalaki. Oo. Sa hindi dito sa may boarding house nila. Sa boarding house? Hindi. Hindi? Sa, ano gani, Gonzaga? Hindi. Oo. Silinom. Sa, hindi, Fortune. sa Villa Home siguro. Sa may Villa Homes siya? Sa may Villa Homes? Villa Homes. Gali, Villa Homes. Villa Homes. Ti atong isa to ka bangkay na sa Puano, basi ungkod ginigali sila. Dito sa may sapa. Okay? Oo, sa may sapa. Dito sa Villa Homes. Villa Homes. Oo, pero hindi ko kilala. Pero kilala naman ni tatlo ni. Ang duwa lang ang ako ng nga apo ya si Bokbok Rapols, amo nang akon ginapangita. Taga dayon na si Bukbuk Rapol. Lionel Rapols, Pila edad niya? Bansay, 26. Taga din siya. Barangay 1, Purok, Bulinaw. Barangay 1, Bacolod. Oo. Ang Isaya nga upod niya. Dira man na sila, magpakaisa na sila nga duwa. Anong Uy. pangalan sa tong Isaya? Si Pakisaya. John Del Rapols. John Dale Rapol. Oo. Pila ang edad niya? Wala ko kabalo. Taga dira man siya. Sa Barangay 1, Purok, Barangay 1 Bulinaw. siya. Oo. Pero atong Okay. Isaya,
Hindi ko kilala. Itong isa. Oo, hindi ko Mga kilala. anong oras sila nadula, ma'am? Mga past 11. Kagabi. Mga 11:30. Diragin sina. Oo. Oo. Pinsakay sila sa pick-up. Sa L3. na L3. puti. L300 nga puti. Oo. Oh, Okay. Pero may plate number. Wala man nila makita ang plate number. Ginsugid lang nila sa akon. Gintawag ako nila sa balay. Ginpukaw ako nila. Ang pangalan mo gani, ma'am? Shirley. Amo nang Shirley. iasawa. Bali ano to man, siling yan sa boarding house di sila gatiner. Ano nga nag-board ko taga man sila? Sa boarding house sila gatiner, ma'am? Ha? Ha? Ara, kahit yung babae, sir. Ano mo na? Uy, Si Bokbok! Tapos siya? si Bukbukid. Oh. Ang hining lula, ang istoryanta. Aha. Action Elry, basi ma-touch mo ng video ya, ang live ya? Ha? Hindi pwede? Pwede. Wala. Okay. Ako ko na. Ano pagkakilala mo na kay Salva sa apo mo? Wala na yaga ito kang live. Why na yaga drugs. Why managang ligyan drugs. Fiberglass. Gaw ko sa'yo, papa. Fiberglass! Sorry. Sana, Si Bukbuk, no, amo na ginalawag ni Subong, kung pakaisa na action Alvin, ang mga upod, ginman? oo, ito siya. Ang iya pa ka isa. Basin may pangalang ka sa isa. Kay may kasunod distraction. Sige lang, i-review ko lang di karon. Pero ang siling ni nanay ito, upod man to nila galing sa Juan sa Villa Homes. Okay. Inano tabo na? Ginapakalma, no? Ginapakalma lang danay, aksyonar. Ang Action Alvin, ang natingalahan ko, di ni sila gid nagatiner, kag nga ang aras na sa Barangay 1, nga ang isa ginbilin sa Villa Homes, ano man? Na, saktan aksyonar, kay ginapamang ko to kagina ang lola, sunod sa iya, nga gin-pick up sila sa boarding house, sa Villa Homes. Sa Villa Homes, tinga nga nag-board to sila, dito na Oo. nag-ista ng apoyaman. Sa Bulinaw, Barangay 1. Sa Bulinaw, ganito taga Bulinaw sila. No, ang problema, nga hindi pa Ari ang suma-establish, uto dya guro ay. nga kwan sila, no, nga dito sila sa Villa Homes nga boarding house. Basta barkada, nasa nila Manoy. Nila Manoy? Oo. Ang ining isa, si Bukbuk, positibo, kilala mo gina siya. Hindi ko na sa kilala. Oo, ang itong isa ya. Basta pa kaisa ka ba na kung isa yan? Ano pangalan? John Del Raffles. John Dale Rapport. Amo nang Okay. ato sa sulod. Hindi, ang ngalan daw. Okay. Atong isa ya. Ano ato? Anong Ang pangalan? sa kilid simbahan, sir. Oo. Oo. Sige. Sige, sir. Anong pangalan gali isang isa day? Atong sa sulod sang tubo? Hindi ko sa kilala. Hindi mo nakikilala. Si Bukbuk, amo to si Bukbuk kay na, no? Bukbuk, ya. Anong pagkakilala mo diri kan si John Dale ya? Rapport. Basta pa kaisa, nasa kabana ko. Bali, John Dale, anong ngalan niya? Oo. John Dale, no? Oo. Oh, John Dale Actionard. Ang spelling na guro, i-check na lang na karoon ng correct Oh, spelling, i-check na lang. basta John Dale, ang una. Taga Barangay 1, Actionard. Purok Bulinaw, Barangay 1, same sila nga kwano, nga Ang address. iya pa kaisa nga ara dara sa sulod pa Actionard. Okay. So Tubuhan, ang sagwa to nga makita mo kay nga nakasuksok sang itom nga shorts kag nakaputi sang t-shirt amo na si Bukbuk. Yes, amo na si John Dale. Ha? Alias Si Bukbok. John Dale. Alias Bukbok. Si John Dale amo na si alias Bukbuk. Oo. Ang isa to ya sino to? I-check ko ba kay way ko to na lista ang pangalan Actionard sang kay interview to sa Lulaya. Okay. Base makuha ta isa dugay-dugay Actionard, no? Aha. Tapos naka nalista. Pero ara pa sa still ara sa sulod sang tubuhan. Okay. Amo nang iya pa ka isa.
Okay. So again, as confirmed, again confirmed, diri isang lula, tatlo actionart, no? Tatlo sila ka mga lalaki ang gin-pick up, ginsakay sa puti nga van. Okay. Oo. Ang gusto ko pagin ma-establish ni karon mapamangkot sa pulis kay kung taga barangay 1 sila sa Purok Bulinaw nga ang nga nagaboard sila kag nga sa boarding house sila gin pick up. Oo. Oo, gani man. Si No? Sir Gabiles. Sila ko gani kay na ginapanagupnop ko silang ko ini may connection gini silang na action boy silang nga posible connected ng sa Villa Homes na kag sa Morsha ti ang lula mismo nagambal nga daw Oo. sila tinuptanay nga gin pick up. Yes, sir. Sakto na actionart, no? Kay gin-confirm na sang lula. I-survey, basin makakuha kita sang initial investigation. Si Sir Romo. Sir, pwede? Initial lang. Initial lang, sir. Pwede, sir, initial. Pangalan lang, sir, sa mga victim. Wala pa sa isa po kasi may ko pa makuha. Pero, Ano na lang si Prestada na ito sa Puneraria. sige, sir. Sa din po area dalo, sir. Sa Western na doon. Western. Para sa Bungaw. Ito nadala na mo. Dari lang siguro siya, sir. Depende pa na sa pamilya. Kung sa din nila nga Puneraria, ano? Initial, sir, din ang ego sinini alias Bukbuk, sir. Ang diri balas kay isang initial lang. Karoon na lang mga payag, ha? Hindi wala pa nga Sige, sir. Salamat. Okay. Si Sir Romo, Actionart. Hindi pa gid makahatag sang Ang taga detalye. Suko ara pa da subong. Come again. Ang taga scene of the crime operative sa ara pa why na. Arap Actionart. Okay. Ari pa. May makita kadara ang ginbutangan nila sa mga markings nga possibly Why na ginkuha na ang mga markings Markings. Actionart. So may mga recoveries possibly sa mga basiho da Action Alvin. Possibly Actionart, no? Kay ginabrihan naman nila diri ang Okay. police line. Base makakuha kita sang initial investigation kay why na diri ang Deputy Chief of Police Actionart, no, sa sinion. So ang suko malakat naman posible basin bala makatong man to sa isa. Okay. Sa pulod bala tong kay gintawgan sila kagina ni Captain Bonilla. mong. Okay. So base posible bas makato dito Actionart. Pero Palikiran makakuha namin kita- pamilya kay kami na lang bahala matawag kay Sir Bonilla. Ang pamilya bibasi maka-istorya kaliwat kag para bala maplastar tagid kun ano ni nga ang sa boarding house sila gin pick up ano ini naga-board kay sila na daw nagatrabaho maning apoya. Oo, fiberglass ang Oo. mga balsang lula. Pero i-check ka ni Actionart kay ang lula, ang pamilya ginasakay na subong makato basta makacheck ta rekta man kita karon sa Okay. sa PNP kay basi Ang isa lang subong nga sigurado nga hindi na sila ya taga Barangay Bloomingtreet kundi taga Bacolod ni sila. yes sir amo na Ang Actionart. duha ka victim. Oo, Okay? amo ni Actionart, no? So kuhaan ta lang ni isang dugang pagid nga mga informasyon kay kagina initial pa lang ato base sa pahayag sang lula Actionart. Ang isa amo to si Jandel Raffles amo ning alias Bukbok. Oo, yes Actionart. Okay? Oo, Kaya nga kag bal ang- kalula to sila nga ginamag pagkaisa to sila ti basi kun ang isa to pakaisa yablao. sakto no, sakto man Actionart. No? Ah. I-check ta ni, base makakon ang lula din. I-try sa mga tupad balay. Ari na kami sa may highway Actionart. Nagwa na kamo nagpull out na kamo sa area. Yes, pull out kami sa area Actionart. Base kay atubang sining hacienda sa Lapos. May mga kabalayan di. Mangkuton taman kung bala nakabati sila. Taga diri ka sir? Oh, sir nakabati ka mo sang dupo? Sila lang sa kay kabati gini sir. Ay, ma'am. Okay. Oh, mangkota di bila sa balay nagisulod sila. Sulod lang? Oo. Yaro diri dito lang. Oo. Mangkota bala kung nakabati. Sir, kabati man kamo lupok diri, sir. Sa Action Radio, Action Radio Bacolod. Sir, kabati kamo lupok. Oo, kagabi. Oo, mga nanong oras? Mga 35. Ay, may nga taga ko na ganun. Oo, sir, pinakalupok na batian mo? Mga sobra gurul pulo. Kalupok. Pulo? Ay sunod-sunod mo. Gapurot ni siya kun Harap, automatic harap, kun single-single. single shots. Sunod-sunod gid siya, sir. Sunod ng lupok. Pero sa inyo may nakitaan na diri, sir. May nakitaan ka man diri, sir.
nga nakagawa ka man pagkabati mo? Hindi isang nagdinupok, napabugtaw ko ng ihi ko. Pagpangihi ko, amo to, nagsunod-sunod naman lupok. Dasun, nagbalik na lang ko sa sunod, kay tigalinupok mo. Oo. Di, batig na malaksan kami diya, kay ari mo lang balay na mo, no? Kaya lang daw. Pero ginlingling mo? Wala ko Wala naglingling. ka naglingling? Kay basi malaksan, palab na kay galinupok na. Sa bagay, way man sarakyan kita, no? May salakyan sila, pero wala ko nakita ko na nung salakyan. Gaburot ang lupok ni kung singgol-singgol nga sila nga kasunod-sunod. Pero patinong sa salakyan, kaparting la. Galing ka. O, sige. Oo. Sir, thank you, sir. Sige, sir. Thank you. Ang alam mo gani, sir? Ang boy lang. Si Boy. Boy lang ko nung action na art. Napulo Okay, ka given na na. ang... Sige. napulo ka lupok ang ginabatian action art. Napulo more or less. More or less. Okay? Amo lang na, more or less mga napulo ang iya sininga na batian nga mga lupok. Sa inaiya kong para ka sa tubang sang isa kasyenda sa sininga lugar sang incidente action na art. No? Ma'am, bata sabi ano ginang exact ng address na da? Yes sir, kuwaon tagid ni action art. Kay bisan gani si Romo, gambal na karo lang na. Masako pa man sila. Pero paunta gini ang exact na address action art. Ato tani sa interview mo blangas kay alias Boy to kung ano na ang tawag sa lugar nila. Oo. So, ano ganing pangalan sa lugar nyo ni? Anong pangalan nyo sa lugar ni? Ano niyo? Sityo Langob. Ha? Sityo Langob. Sityo Langob. Sityo Langob gid siya. Sityo Langob gini, no? Oo. Ano nga barang kasi nga hacienda ni? Hacienda si Paulo. Ha? Hacienda si Paulo. Hacienda Josefa Josefa Uno. Action Art. Okay? Hacienda Josefa Uno, Barangay Langob. Okay. Arat Purok Langob, Barangay Blumentritt. Oho. So butambalon na Hacienda Road na nagali ang ginsudlan da sa ila o kung ginsudlan sa tong van nga ginkargahan sa ila o sang L3 dira na sa area sang Josepa Uno. Yes, sir. Oo, Okay. Hacienda Road na ni Action Art. Okay. So far, Action Art naman ang pinaka-latest day. Basi makakuha pagkit kita sa pinaka-latest Action Art base na sa investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa Murcia PNP Action Art. With Okay. aksyon ninyo Bugina, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kamay nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat ginaksyon Alvin Grava dira sa patrol. Direktamente nga nag-report sa area sang Barangay Blumentritt, Hacienda Josefa Uno, Purok Langob sa Morsyang area. Breaking news. Base diri sa parayag kag confirmation sang lula. Ang isa diri ginkilala na sa kay alias Bukbuk Raffles. Naod taga diri sa Barangay 1 sa Purok Bulinaw. Kag suno sa lula, posible magkaupod ining isa pagid ka bangkay nga nasapwan dira sa may Villa Homes sa Barangay Vista Alegre nga nasakupan sa Police Station number 7. Hotline. Hindi ka mo maghalina kay may obligasyon nagig ko, palutson ko lang ni and then when we come back, try naton matawgan ang hepe sa Police Station number 7 agud iangot ini nga sa isang report sa nagluntad nga pagkasapo 3 kabangkay ang ginbilin o kagadugon o patay na nga nasapuan sang pumuluyo sa area sa Murcia kag sa Villa Homes, Barangay Vista, Alegre, Bacolod City. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulanan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline ang inyong ginapamatian kaina amotong live report ni Action Alvin Grava damo gyapon nga pamangkot sa aton sining live sa Facebook page sa Action Radio Bacolod kung ano atong insidente. Duha ka bangkay nasapwan lunsay lalaki dira sa Banwa sa Morsya. May isa pa sa area sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre. Now, suno sa lula ti kuan ini posible amo ni silang tatlo ka magin-abduct sang L3 nga puti kagabi kag nadalahig ang iya apo. Ang spelling sa ngalan na pakarunan talang na para at least maplastar gid sa pulis nga mo nang gina-establish ni Action Alvin Grava for now. Action Hotline! Tanong man natabo ini nga umpisa pa lang primero nga semana sang 2022 amo niya nagsugalaw nga balita sa aton, no? Nadula diri ang mga guidelines kung mga update party sa mga protocol ang ginapatigayon kag mga travel restrictions. Pero i-check talang nagkaroon na, no? Kung ano ang update siya. Balikan ko si Action Alvin Biado kung kumusta to siya. Kaya na-try natin kontak pasubong si Captain Elmer Bonilla. Actually, may ari di litrato yung padala sa akon sang batch ko singuna sa SK. Ang ari diri nga kuano nga litrato sa kilid sa pa ini. Actually, ang tao, ang victim diri, ang victim nga sa Villa Homes, nagka-shorts ini, way bayo niho, no? Nag-ubas ang pangibabaw nga panapton, way ni siyang nasuksok, dason stripe ang short, daw black and gray, na mo na, ang color kang nagahapa ini sa kilid sang sapa. Tikon na upod ni sila nga tatlo, ang pamangkot, sino tong responsable nga nag-abdak kang nagpanglutang sa ila kay dito sa area sa Morsya, nabatian sa mga residente ang mga linupok. Hindi pa gid ma-establish sa pulis na karon kuhaon ang detalye gid kon diin nga area. Uy, nga do gatudloan na sila i-check be si Sir Gohi kung ano ang base sa ila pa man sakop ang Villa Homes da. Lapad-lapad ang Villa Monte gali sakop ning station 4 kon ila pa na da, no? Pero ang Villa Homes siya ang sigurado ko nga sakop na siya sa Barangay Vista Alegre. Pero sa coverage naman sang police station base kon lain na siya, no? Base kon hindi man si Sir Guhi ko subong dai sa station 4 guro. O i-check ta lang bi siya. Kung siya ginman, kung bala sakop pan lang area na sa Villa Homes. Ano tabo ini nga aga pa sang Banwa, may mga bangkay na nagkalasapuan. Anong mga sala sa nila? Nano mga background sini kay siling sang lula ka trabaho man tong apo niya nga ang apelido Rapol si Bukbuk. Nga ang ginpang abdak, kaginpang patay. May kontra bala ini sila. Amo nang nagpabilin subong nga $1 million question nga gusto naton i-check sa kapulisan. Tiya pa sang station for Action Eden ang area. Okay, gusto tani may baluan station 4 pa. Pero station 4 ko no. Station 7 ay hour. Hindi ta mabala ni karon kung katudloan na sila importante kadtuan ton lang kuno kang i-check to. No kun diin nga territorial nasakop ini or teritoryo iya sang 7 it doesn't mean nga kung ano man nga station na ang sakop importante may pulis na magkadto to kang magkandak investigation. I-secure ang lugar, butangan dira sang caution bara nga line, inang yellow line, no? Para nga hindi ito magkaladula ang mga possibly evidence nga matipon sa otoridad. Gatudloan ay sumong duwang kahipi o suling hindi. Yan na sa Station 4. Pagtawag sa Station 4,
Siling Station 4, Station 7? 7. Okay. So ara si Captain Elmer Bonilla sa aton sining linya. Online sa hotline. Online sa hotline. Subo-subo ni nga balita duha didto sa area sang Morsia subong may harapan sa Bacolod City nasa kupan sa Vista Alegre. And joining us this morning ang ipis ng Police Station number 7, Captain Elmer Bonilla. Sir, do hindi happy ang New Year naton nga first week. Kumusta ka na, sir? Yes, ako lahat, natin sa pulisan doon si Bungo sa station number 7. Nag-sulit ka doon sa area sa Barangay Vista Alegre, dito may Bilyahon. Doon may nagabi, may reported alleged sa abduction. Pag may dinakpanay sa pusil. Okay. So, pag-check naman doon sa area, ang incident doon sa area sa Taligay. Pero sa dito sa Piaktuba, ito dito ang biktima. So, area na sa Station 4. UY sa station number 4. Okay. So, ari naman din sa katubong na traffic ang crime scene. So, ang namin area yung sa incident yung tabu sa abduction kung sa persona kasi na pinita pa namin po identified na kasi mga persona. Pero Okay. area area sa Barangay Villamonte, sa subab na dito sa lifeless na subong sunod, Okay. naghahamyahan sa dito sa subab. Oo. Para mo pala na subong area matag na information sa mga traffic. Yes, sir. No problem. I know nga gina-facilitate nyo pa man. Pero ang inibalang abduction, di ko gusto balikan di ini siyang lugar gidra exactly sa Villa Homes, ginabdak ng tatlo, sir? Hindi mismo sa Bilyahon sa Bidicel, nasulod ka din, nakit naman sa may simbahan, gibla sa Aulidi o Budbuyo. So, duwa ka balay na nung tatlo. Sira ng balay siyang sinunggit ng abdak ng mga persona. So balay ina, hindi na boarding house, ginsulod sila kag gin-abdak. Hindi pa mabalaan kung ano itong nag-abdak sila sa mong, sir? Mula gano'n, may pa nato na balang kung sila ni upod nila kung sino yung mga persona. Pero subong at lahat, ginapaprasis na natin yung crime scene para makabulit sa atin. Posibleng kaso lahat. Ano oras gid sila ni kahagab gin-abdak, sir? Kagabi, papado na po may nagtawag rin sa Juan station na may linapanay. So, sa atong tipitin, nagkatulong kita rin sa area. Okay. Kagabot natin, liway naman din taho. Subong na niya aga, nanawag ang barangay sa Ligyo na may founded study sa area. So, nagkatulong natin dire. Area sa puro talaga nastarang puro selektiran sa flat. Okay. So, natabo, nag-umpisa sa imo ang investigation. Sinigali, dapat siguro, tanay ka mo ni Sir Guhi, kay dala sa imo nag-umpisa ang abduction, ang pagpatay, Station 4 na. Kasunod din siyang processing sa Sopo Tubong, nila-process din sa akong area. After ni na-process nila din area na akong area, at dito sa Panay Pakatpul, dito may mga recover na mga illicit activities. Na-transfer kami dito sa likod sa silahan. I see. Sige. So anyway, ma-update lang kami karon sa imo. No? Kay why pag-identity na si imo, sir, kung sino nino? Uway pa, kay ang pamilya din, naglakas ko na dito sa Marisa, so hindi ka natin mapalaan dito sino mo pinaparatak ng tatlo katilog. Sige. Captain Elmer Bonilla, sir, mag-follow up lang kami sa imo karon dugay-dugay basi makapit man na si Jackson Alvin. Ma-proceed mo sa dito sa area. Salamat gid for the time. Yes, sir. Thank you very much. Ako sinatang gano'n kay ginapractice naman yung crime scene. Salamat gid. Good morning. Good morning. Si Captain Elmer Bonilla, so ang Guasubong, nag-umpisa actually ang ining nga krimen pagi sa abduction dira sa area niya sa Police Station number 7 within Villa Home Subdivision. Now, ang Villa Home Subdivision, sa hindi familiar sa Bacolod, kung nalin ka diri sa Lupwes East,
may bangga na bala pasulod sa Trinity nga eskwelahan. Dira na siya maagi, madiretso ka na, and then, may ara na siyang pasulod da nga may taytayng gamay nga tabukon ka, and then kung riktahon mo, ara na sa wala, may ara na ng subdivision, dira ka masulod sina. Suno kay Captain Elmer Bonilla, dira nag-umpisa kagabi ang abduction sang 3 ka mga persona. No, ginabdak sila, ginkarga sa salakyan. Ang salakyan initially, nga ginambal dito kay Inas ang Lula, kay initanan na, this is a follow-up report nga ginatutukan naton. That is why hindi pa gid naton ma-establish no? Ang pulis lang sini maka-establish. Number 1, ano nga salakyan? Ano gid oras na tabo ang abduction? Ano ang rason nga ginabdak sila? Anong salakyan naging kargahan? Pero ang klaro diri subong, after sang abduction, may mga linok panay pagani nga nabatian dito during the abduction, kag sang ulihi, sining kagahon, dito na iyan, naggwa ang balita nga may mga nasapuan nga bangkay, kag ang 3 nga ginabdak kagabi, lunsay na, mga patay. Ano ang madalom sini? No, i-check na karon, balikan ta si Action Alvin, bikon din sila subong, kag base may update na siya to sa ngalan, kung nagkakuha gid man, kay ang Lula kinatunog at Tiabaw, no? Silingati apoy agid ang isa sa mga nasapuan nga patay. Grabe man nga balita di nga nag-imbukada pa lang isang 2022, no? Imbis yung COVID, ang inkwentruhon tati may mga krimen nga nagluluntad di sa Bacolod kag Morsyaho. Konektado gid ang mga nasapuan nga mga bangkay, kag ang isa lang nga maklaro subong nga picture nga makita ko, isa lang ang responsable sini sa ila, no? Ang nagpatay, kung sino man nga grupo, kag sino man ini nga mga individual, nga nagpatay sa nasapuan dito sa area sang Barangay Bloomingtreet sa Morsya, amo man itong responsable sa bahin sang nga nagpatay sa bahin sang Villa Homes, no? Ang nagpatay to sa Morsya kag ang grupo posible kiti kun 3 ni alangan ni ikaw lang isaya mga ni ka abdak sa ila. Ang klaro lang nga ang nagpatay sa 3 ka mga persona, isa lang ka grupo. Sino niyan ini nga grupo? I-check ta karon sa kapulisan. Alas 9:01. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sulod ang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19, Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Bato. Tuntunan aksyon hotline, last and final stretch kita. Balikan na si Aksyon Alvin, graba kido. Nakabalik, nakaabot na sa lugar sumungo. Siling ni Jonaline Ninial di Crypto, ginatamaw dira sa ginaturilan si Utik Amilanan, si Aksyon Alvin. Nagamonitor adlaw, Aksyon Radio from Jonaline Ninial di Crypto. Salamat gida. How old ang edad sang mga bata? Mga 20s sobra, ma'am Vanessa. Salamat gida. Rodo Rasyo ko, niya daw Jack Balaan lang ang aksina kapon ba? Ginabdak si Jack, sulod katubuan. Tuda.
atong nagsakay sa bus si Jack Balaan nga nagsanay ito sa kampo. Action! Yari ang galing daw balay itong sulod sa ila. Good morning, Action Art. Watching live ako di sa Patricia. Dali na sa drugs naman na connected. Why, hindi pa ma-establish. No, gina-check pa naton. Kay Casa Arthur Sequenza, upod iya ang mga truck Blue Boys nga monitor dira sa Subic. Patrol reports! Balikan ko si Action Alvin Graba. Ara na sila. Halin sa Murcia, pakadto sa Vista Alegre sa Villa Homes. Action Alvin. Aksyon na art diri sa Villa Homes sa Subdivision Barangay Vista Alegre. This time ari naman ang mga katapos ang scene of the crime operatives Action Art sa aton Facebook Live. Makitaan man ang bangkay sang sining lalaki Action Art nga. Naway na yung panapton sa pangibabaw, Action Alvin? Oo, way na ni siya panapton sa pang-ibabaw. Oo, nakita ko sa picture ng ginsend sa akon do ang iya shorts, do stripe nga gray kag black. Correct, sakto na. Action na art, no? Okay. And this time, may nakita naman nga mga, may mga nagbutang na, no? Sa mga numbers, ang Suko. marking sabi. Oo, ang Bali suko. ang suko team, atos na spiak suba, ari ka mo spiak ya. Ari kami sa tupad sang suko, Action Art. Tupad sang suko, okay. Tupad sang suko. Kay kung sa piyak ng suba, iya sang... Station 7. Station 7. Iya do, diri ka lang. Station, ining binampang tanganta, iya sang Station 7. Pero sa piyak nga nahamtangan man sang bangkay Action Art, yan na sang, I believe, yan isang Station 4, no? Station 4. Oo. So, meaning, ginabdak siya sa Station 7 nga area, nagtabok sa suba, dito gin-execute, dito ni ginpatay? Yes, Action Art. Amo na. Grabe, no? Depende ni karon kay nakitaan subong by markings karon sa mga katapos ang soko. May nakitang kita number 4 sa may number 4. Damo ba? Number 4 na? Action Art bala ni. Hindi ko magsala. Asa ko lang yung pananawan Action Art base 9mm, no? Pero magdepende ni sa mga kapulisan. Si Sir Basin may pangalan naman siya. Ipamukotod kay Arian man diri si Police Captain Elmer Bonilla. Sir, initial sir, may pangalan na kita. Ang pamilya nagkadto diri gina, giniranan ko na muna. Pero hindi tanay madibulge na kung sino na sa Sinalbin. I-process ang suko. After siguro ng process ang suko, para ma-confirm din natin kung sino yung ngalan. That's the time ihambal natin kung sino yung ngalan. Gusto pong hindi lang natin na itong ngalanan. Sir, Okay. initial, anong initial investigation di sir? Any get abduct din sila sir? Bali nga yun yung mga pasado niya na sa 11, may nagtawag sa station nga may commotion da, kag may abduction. Then after which, may linagsanay diri sa area na. Kag nabatian diri sa pumulo man mismo diri nga may linokta na nagpalanago na ganyan sila. No. So, ang posibilidad gali sir, nagdalaga ni sa during the abduction. Nakapalagi yun isa sang ginsulod ng ila balay kaya mula manadang lusot mo. Manadang balay nila, so naglumpat ni sa gurot sa lumpat. Diri sa hilagas mo ni sa sang mga grupo sa mga kalahin, lalakingan bala. Diri. Kaya kabalo ka naman sa taas, hulog ni siya. Last na itila, so kasi na last sa bet na nakahingagaw sa taklad at sa suba. Mga 2 meters ang distansya halin sa baba. Sa balas ngayon nakamangan. Sir, pila sir, initial. By the way, ini nga ginaarkilyahan nila nga balay sir? Ginaarkilyahan nila daw more or less 2 months na nadako no? Sa mga tupat balay nila. Ini mga timpang adak. And may magluwas diri sir, may mga upod pa sila. Ini kayo initial sir, 3 ni siyang ginabdak. Da mo nang nabatian ta. Pero confirm ta na karon kung ining timpang adak nga diri sa area naton, amo ni siyang mga persona dito nga nakita. But as to the initial sir, sa pag-isi background sa sining biktima sir, may ara na kita. Wala pa gid, wala pa. Hindi pa kompleto. After ng process bro, ma-process ni mahambal natin kung sino mga persona. So, buti ganun sir, ang lugar ng abduction diri sa imo area. Diri sa aton area, no? Ang shooting incident rin man sa aton area. Pero ang lawas ang tao yung napatay ato sa area sa station number 4. So, bali natungan. Natungan na siya, bali process niya subong suko. Kasi may ma-process dito siya nga balay. Okay. Tapos man process siya balay, mabali naman kita dito sa So, bot ang balon Action Alvin, antes siya nakatabok suba, gali pilaso na ni siguro?
Yes, action art naman ang abal ni Sir. So, Nga pinasuna ni siya pagtabog niya sa suba, no? Taas ang suba, so ginumpat yan ito eh. Para pang yung agi, oh. So ano yung ginatindugan natin subong Sir? Diri sila ga-arkila. At ito, tiyak katong malay ka. Itong yelo. Oh, okay. So naglumpat pagali siya diriya, medyo nagtabok pa siya, lumpat pa siya sa pader action art. After sa pader, naglumpat pagi siya pagkadto sa sapa. Ang sapa Okay. sa more or less estimate mo may pinangkadalumon sila. Taas ni may 15 sobran na kit ni. Oh, So 20 Sus, mahulog ka 15 katapak iluksoy lang. So una pila dara pa lang diri pa lang daan Sir sa dalong gali piraso na siya. Posible, pinasuna sa da. Okay, considering sa may mga balang na okay, sige Sir. So bali Sir ang matabo ni karon joint investigation na ni siya on the part sang 7 kag 4. Mo na siya. Na-investigar kami dito sa Amon area, pero angot minsan namon sa investigation man nila dito. Yes sir. Sige sir. So after this tabok naman ka sa action. Action art no. Si Amo nang balayo sa may live video tang dra sila nag-arkila. Diri siya ining makitaan mo nga puti nga balay sa likod sina. Sa likod sina. Oh, sa likod sina. Diri lang siya lumpat Naglukso. action art sa pader. Okay, Naglukso. okay. Oo. Kapag lukso niya sa pader, dalagan Ang hindi ko maintindihan nga nag-board sila da pa ano na ang purpose nga para istaran nila kay ti mga mag-amiguhay mo lang ni sila gali may pakaisa to nga isa. Oo, sakto na action na art, no? That is why subong hindi pa siya makahatag with fully information. Kag initial pa lang ni sa investigation nila action art si Police Captain Elmer Bonilla. Kahit pa paano iyang at least may initial na. Pero isa sa mga bagay nga ginausisa nila kung paano, kung paano sila nga nag-tiner diri kag ano ang purpose. So, paanta ni action art, magadepende ni karon sa investigation sa mga kapulisan sa idalom na sa police station number 4 action art. Rather, police station number 7 granting nga ang lugar diin diri sila naga-tiner yes, ang police station number 7. Okay. Pero ang pagkasapo sang bangkay, dito naman sa area action art, sang area naman sa police station number 4. Okay. Atong sa Murcia kainato na no to na confirm nga magpakaisa gito sila. Ginausisa pa action art. Kaya ngalan sa tusang ginsambit sang lula kundi ko magsala si Leoner alias Bukbok Raffles, do mo to yung si alias Bukbok si Leoner mo kag si Jandel Raffles ang isa. No, i-check tani action art kay si Sir Bonilla basin may ara man siya sa isa pagid, no? So way pagid kita kabalo. Pero i-check pagin nato action art kay mabalik kita liwat dito sa area sa barangay o kung sa Banwasang Murcia to check ang full names na sa mga biktima action art base man sa ila sining investigation because hindi pa available investigador man sang police Murcia PNP and even action na art ang hepe nila hindi pa makatag statement kaya nagadepende man siya sa investigador yaman nga si Sir Romo action na art. Pero ang klaro diri nga nagumpisa ang crime sining tatlo ka mabangkay nga nagkala sa Puan dira sa Villa Homes sa barangay Vista Alegre. Correct. Sakto na action na. Amo gina ang sitwasyon kag amo ginang Ano ginamadalong nga sala sining mga persona ni man? Oo, amo ni ang $100 question action art, no? Kung paano ni masabat. But magadepende na karon action art sa mga investigation man sa mga kapulisan. I think joint investigation sa City 4 on posible man action art kay diri man sa lugar sang insidente, diri ginumpisahan ang abduction kag ang duha dito sa Puan dito sa area sang barangay Blumentritt. So ina-action na art magadepende ni karon kung ano gid bala ang pinaka-motibo sa pagpatay sining mga biktima action na art. Ayos. Ang sitwasyon diri sa area, of course, maning sitwasyon diri sa area sang barangay Villa Montevideo action na Niño Bugina ini si action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Patrol Report! Salamat gid sa follow-up report ni Action Alvin Graba. Now, ang komprehensibo nga
plastar sini karon bantayan nyo kay Action Alvin kay itutukan gini sa Action Radio Bacolod. Ano ang mga background sini mga victim? Sino nga grupo ang posible may kaakig sa ila kung isa ka pribado nga grupo o kung isa ini ka grupo nga nagsulod sa ila? Anong purpose na lang ginsulod gagin pangabdak ini sila kagin pamatay? O ina karon sa Action BBB program ninyo tanan mabatian. Ay Sir Milili Uligo dira sa Bunny Cafe live silingya monitoring 24/7. Andy Saludares, araman si Wala Silvi Fernandez, Eric gamonitor man, thank you gida sa mga naghingagaw padala. Jerry Limaco, Sib Aquino, Princess Guangco, Apolonio Ihina, Basti Gerhen paring Basti, Sinonoy Diveldos Cabarles, gamonitor man si Chuna Bailon, Ana Sinoro, araman si Amado Ladua Jr., thank you gida, Adoracion Aspan, Nolito Casis, kay nang Jean Pabilio, Dick Gonzales, Ernie Ilieco, Janel Gomez, thank you gid sa inyo sa mga nauna kina nagpadala minsay, bo hindi nagiko, way nagiko chimpo, ipit na gid ako. Karon sa tututukan nyo ni kay isa ini sang top story of the day, kay ino mabatian ining isa ka development sa crime nga nagluntad, sa krimen nga nagluntad karon nga daw. Kung kagabi pa ni pinangmatay ni sus, kasubo man nga sitwasyon para sa isa ka pamilya. No, ang pagitsindi ko magpakaisa ning duha ka victim, ang isa hindi pa subong matumod, kag may baluan kung ano nga identity. Pay na kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Ang ako lang mabilin sa inyo, ari ay ano man nga mga Negros Press Club, headed by the president, may kabayan nga si Ives Montisilio sang DYHB, no, nga amo gini nag-facilitate nga makapatigayon sa vaccination drive dira sa Negros Press Club, no, nga amo ni siya ang initiate sang tanan upod sa mga opisyales sang NPC. So kay Sir Dennis Chua sang EOC medical team sa Bacolod, amo ni nag-inject sa aton kahapon sang Moderna as booster shot naton sa COVID-19 vaccine. Salamat gid. Salamat sa inyo. Action Hotline. Action at tayhupon saying thank you for joining the show. Mga aksyon din ka man gabahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Life Extension. Issue. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.